Aprubado na ni Iloilo City Mayor Janet Ranias ang rekomendasyon nga Ipaidalum sa state of calamity ang syudad sa Iloilo bangod sa water shortage dala sa El Nino phenomenon. Suno kay Engineer Neil Ravenna, Head sa General Service Office, nga 25 na ka barangay sa Iloilo ang nabing apektado kag masobra 19,000 na ka individual ang apektado sa water shortage sa syudad sa Iloilo. Nahibaluan nga kapin 70% na ka populasyon ang apektado, mas mataas sa 15% nga parameter agud na makadeklara sa state of calamity ang isa ka lugar. Nagkipagsapon ng mga Satranyas sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Council, agud istoryahan ang mga kaigo nga tikang antes makadeklara sa state of calamity. Tapos na ginaprubahan ni Iloilo City Mayor Janet Ranias ang rekomendasyon nga deklarar ang state of calamity ng Iloilo City. Ginahulat na lang ang resolusyon sang sangguniang panusod agud opisyal na nga madeklarar sa under state of calamity ang Iloilo City. Report nagikan sa syudad sa Iloilo inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 sa FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.